Instagrammable nga mga pader sa barangay patok sa mga young kag young at heart. Aton ini tukibon sa report ni John Sala. Sino ang maghuna-huna nga ang sanguna ini nga iskinita nga madulom kag ginakahadlukan sa mga residente nga labayan ang sakaron puno na sang duag kag katahom bangod sa mga mural nga ginpahamtang sa mga pader. Ang ini nga Instagrammable ali ang sakaron patok sa mga young kag young at heart. Naaktuhan gani isang news team si Nanay Jenny nga naga-selfie sa mga pader. Subong, damo na di siya nag-aagi, matawhay na tapos na ang kabataan bala kung hapon. Instead nga ano sila dito sa mga iban nga, dili na lang sila nagakadto, nagapa-picture. Suno sa sangguniang kabataan chairman sang barangay Punong Lapus, paagi ini sang barangay officials agud makalimtan man sang mga residente ang kasubo kag kakugmat subong nga pandemya kag sa baylo maghatag sa ila sang kasanag kag duaga. Akibot gid gani si Cap namon nga nag-viral in an instant. Nag 2,000 shares. Ti happy gid si Cap kag happy man ang mga members ko kag ako. Halin sa mga abstract, fantasy, inspirational quotes kag colorful backgrounds, sigurado nga mabusog gid ang imong mata sa mga matahom nga murals. Apang, pahanumdom ni SK Chairman. I hope ma-social distancing sila and obviously mask. Mask is still important subong nga current situation. Even though GCQ na ta, need gid siya gyapon ang mask and face shields. I hope nga especially ang taga-punong, ang mga punungan yon nga take care man nila ang aton nga mural paintings kay yawan man kami ka barangay nga panamion ang aton nga barangay. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala. 1 Western Visayas.